Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga dagang panguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Las 4:53 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mayong hapon na naman sa inyo taran. Inyo pala tunturan Aksyon Reports After Edition. Yari kita sa Webes nga presentation natin May 13, 2021. Inyo ka Aksyon na Marlon Hervaya. Medyo pahuway-huway sa buong trabaho ang mga yara sa gobyerno, empleyado man o kon opisyal. Tangod sa mga adlaw, regular holiday. Agi na sa ulog naton ang ginatuwag nga Eid al-Fitr. Sa madamo nga mga nasyon sa kalibutan, ginakabig nga espesyal nga okasyon. Ang ginatawag ining mga kaaksyon nga pagtapos ang Ramadan. Dari sa Pilipinas, isa ka Christian community country. Mayara sang kapin 5 milyones ka mga Muslims. Ikaduwa mga kaaksyon sa nga largest demographic sunod sa Kristiyano. Para sa mga Muslims ang Ramadan, amo nang ginakabig balaan nga bulan sang pagpuasa, the holy month of fasting. Ang Ramadan isa ka espesyal nga tion para sa mga Muslim. May mga pagsakripisyo sila ginahimo, hindi lamang sa pagpuasa, kundi manabo-nabo pa, why sila gakaon, wala nagainom, wala sang anuman nga taran nga sahi sang immoral behavior, pati ang pagpanigarilyo kag ang ginatuwag nga sexual behavior. Ang mga Muslim nagapangamuyo man, kag nagapakig-abyan
sa ibang nga mga tao sa sini nga mga tinion. Sa opisyal nga datos nagapakita mga kaaksyon nga 6% sa kabugusan nga populasyon sa nga Pilipinas mga Muslim. Amo ning kabangdaran kon nga si Presidente Rodrigo Duterte nagpagwa nagliga nga adlaw sa nga proklamasyon nga ang subong adlaw Mayo 13 tuig 2021 gindeklarar bilang regular nga holiday. Sa mga tuig ang mga Muslim sa pungsod nagasaulog sang Ramadan sa ikaduwa ng beses, ikaduwa ng kahigayunan ngayara sa community quarantine tungod sa COVID-19 pandemic. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ano pa ganing istorya sa mga Mayo 13 makaaksyon ang kahibalo bala kamo? Nga subong Mayo 13 mo man ang pagsukat sa ika-118 ka tuig sa nga pagtaliwan sa isaman kabantog nga tawo sa Pilipinas, si Apolinario Mabini. Kaysa nga May 13, 1903, siya makaaksyon na napatay bangod sa cholera pandemic. Silingon nga sa nga tuig 1903, may pandemya na yagali sponsor sang Pilipinas nga natabo. Hindi lamang sa mga ginasuperar naton nga COVID-19 na pandemic, may pandemya man nga cholera, pandemya sang cholera nga umigo sa Pilipinas sa tong 1903. Ang Manila sa tong ation, pag ulang nagkakas sa nga 11 ka bulan nga quarantine na period, umpisa sang maglaslas ang pandemic sa nga pit sa 20 sa Marso 1902 o 1903 ang pag-igo sa nga pandemya dala sang kolera mga kaaksyon sa Pilipinas. Tining si Mabini ni una nga nakaluwas sa ginatuwag sa nga Manila Cholera Outbreak sang 1888. May 1888 pagig galiya nga outbreak pagig mga kaaksyon. Patira sa pandemic sa Guam. Ang amo naging palaguhan, amo naging apukan na lugar ni Apolinario Mabini sa tong 1902 tub 1903. Sa balita, sa aksyon. Ano ba lang si Mabini haw? Ti isa sa mga banganihan sa pungsod sang Pilipinas, nagdesenyo ini siya sang Democratic Government of the Philippines. Sang siya sa ito nagaserve bilang advisor sang presidente na si Emilio Aguinaldo. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 4:58. Dari kita sa mga Pangulong dinalan. Kagkaroon sa aton Pangulong dinalan. Sa bahin sa nga balita lokal, pinakamataas nga opisyal sang militar sa Pilipinas nagbisita sa Barangay Kabakungan, Banwa sang La Castillana, Negros Occidental, kaina sang aga. Ang tuyo agod saksihan, ang papakita sa publiko, ang ginatawag nga unveiling sang rebolto sang Negrosanon nga ginakabig banganihan na patay sa engkwantro sa Maguindanao. May 21 katuig na ang nakaligad. Sa balita, sa aksyon. Ang tumandok sang La Castillana, Negros Occidental, nga si First Lieutenant Loli Nato Toong. First Lieutenant Loli Nato Toong. Ginimuan siya sang rebulto sa sulod sang Kabakungan Elementary School, nga amo man sadto ang iya sinigina eskwelahan. Tinakasulat mga kaaksyon ang iya inagihan, ang istorya kung paano inigin kilala bilang isa ka bagadihan sa pungsod sang Pilipinas. Si Armed Forces of the Philippines kung AFP Chief of Staff General Cirilito Subihana ang nagkadtugid kaina sa Kabakungan, La Castillana. Kaya ano ba na si Subihana? Amo na sa ang pinakamataas nga opisyal sang militar subong. Nagsaksi siya sa sading aktibidad. May pilaman ka matag-as nga opisyal sa nga PNP, Philippine National Police, kag hindi lamang si Subihana,
May iban pagid nga mga matagas nga opisyal sang AFP ako na militar nag-upod siya mga kaaksyon. At tumatukay na si Lieutenant General Roberto Ancan. Ang AFP Central Command kon CENTCOM Commander araman si 3rd Infantry Division Commander Major General Eric Vinoya. Kaiban sa mga opisyal sang AFP. Kining si Lieutenant Toong mga kaaksyon. Isa sa mga napatay sa engkwentro ang ila sa nga kontrato MILF na Moro Islamic Liberation Front sa Abril 30, tuig 2000. April 30, 2000. Dito sa Matanog, Maguindanao, ti malawig-lawig na mga kaaksyon. Ginatagan na ning si Tuong sang pinakamataas nga pasinugog sa militar. Ang bangkay ni tigin lubong sa libingan ng mga bayani, siyempre baganihan sa mo. Akin mo nga may igo ng lawas, di lang dua matos la nagkalabatay. Maigo na sang bala, nagkamang sila gyapon, kag nagbato sila gyapon. O para pangapinan tong ginapangapinan nila. Tiwagid makaluwas, nagkalabatay ito. Isa din sa mga nagkalabatay, ining si First Lieutenant Luli na Tutuong nga tumandok gid sa nga banwa sang Lagasilan, partikularmente sa barangay Kabakungan. Una sa balita, una sa aksyon. Tingawaan tanong ko malabot naton ang communication. Malabot na si Lacastillana Municipal Mayor Romayla Nicor Manggilibutan. Kaya isa man sa mga nagsaksi sa pag-unveil sa pagpakita presentar nas publiko sa rebolto ni First Lieutenant Lolinato Tuong. Dara ginbutang mga ka-aksyon para mangin-serbeng inspirasyon sa mga estudyante sa Kabakungan Elementary School, La Castillana. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ano pagkadibas sa nga balita sa bahin sang lokal? Preparasyon para sa natanan na nga resumption kon pagbalik sa nga vaccination program sa syudad sa Bacolod. Handa na, all set na. Suno kay Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Igles Gonzales. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang sa bahin naman sang balita nasyonal, pagkadugay tawaganda si Mayor, no? Nasik si Mayor monitor sa mong si Mayor, eh. Pagkid na sa isa nagpalibak ba? Pagkadugay ba noon ta mag-aksyon ko na ano pagkid ang dugang kaundan sang sa aktibidad dara sa may barangay Kabakungan, Banwa sang La Castillana. Sa balita naman nasyonal, ang Bureau of Correction, ang Biocor, nag-kumpirmar nga ang murder convict ang anay Dinagat Island representative na si Ruben Ecleo Jr. Di ba? Dumduman nyo ng ngalan nga Ruben Ecleo Jr. Sikat na nga ngalan sa Pungsod Pilipinas. Ginkumpirmar sang Biocor nga napatay siya. Ang ginkamatyan niya, cardiopulmonary arrest. Kapon may report pa ito nga ang drag queen, na ngalan niya, Chinese, na patay man kuno sa COVID, convicted na patay man kuno sa COVID-19. Yan ang pagkalamatay ba na sa mga sikat nga tao? May nakapipik, kami nakotik sa ako, Naxo Oliver. Labinigit ang mga ginakabig drug lord, drag queen, man bilyonaryo, iniya na mo na mo kwarta ni. Sila nga action mar. Ako pamangkuton mo akong gapati ko sa nga balita. Sila nga ako ay ko nagapati. Una sa balita, una sa aksyon. Labi na gid ang COVID-19 eh. Kaya may nagkasugid niya kuno Axo Oliver. Ang iban kuno ginarason na lang ang COVID-19. Ipagwaon lang kuno nga patay na. Pero igo mo rahon galian nag-disguise lang. Gwa nila ya. Buhi gali. Naglain lang isura.
Way pa naman sang nakakumpirma sa nga balita. Nga uring-uri lang guro na protein COVID-19 ada gede ito tuga tabo gini ya. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bahin sang dugang nasyonal nga balita, ang pinakadako nga balita sa mga adlaw sa nasyonal amo ang pagdeklarar sang Anti-Terrorism Council ATC. Indeklarar nila si Communist Party of the Philippines sa founder Jose Maria Sison kag may 18 pagid ka mga opisyal sang CPP bilang mga terorista. So, hindi naman makakilibot nga balita, no? Pero ini declaration, official declaration na ganyan. Pati ang pulo ka mga bandido nga Abu Sayyaf, ginpaagi ini sa Resolution number 17. Ang ATC suro sa ilan nakakita sang ginatuwag probable cause. Kung silingon mapag-on nga balasihan, agod sila ang ideklarar bilang mga terorista. Nakasanda gini sa Anti-Terrorism Act of 2020 ang resolusyon aprobado sang National Security Advisor na si Hermogenes Esperon sang Abril 21 sa 2021. Ang isa bagay ka resolusyon number 16, inaprobahan man ni Esperon Pebrero 24, amo naman ang nagadeklarar sa pulo ka mga Abu Sayyaf bandits bilang mga terorista. Tekon mga teroristas la, kaaway na sila sa gobyerno, tidugay naman na silang kaaway sa gobyerno ni. Ang pamangkot na mga kaaksyon, saan o sila mapapas? Una sa balita, una sa aksyon. Samtang lakat sang panahon, nga kun kaisa wala gid naton ginahuna-huna. Daw kanta no? Anong kanta na ni? Kahoy nga lawaan? Ang lakat sa panahon, importante maka-aksyon mabalaan man kung ano ang mga sitwasyon kag dalagan. May pilawan ka adlaw nga permi nagapilis ngoon ang tiyempo eh. Ang langit nagangurob kag ulan, ang ulan katupa kung kaisa. Dere sa Bacolod kag siguro sa iban nga mga lugar man sa Negros Occidental. Ang report sa nga pag-asa sa mga adlaw, nagdamo ang mga lugar nga ginpaidalom sa tropical cyclone wind signal. Signal number 2. Karong kalabanan nga mga lugar sa ginlantaw nakon maka-aksyon dito sa Mindanao hua. Hindi tatanto magkabalaka diri sa Visayas, partikular diri sa aton sa probinsya. Mayaraman nga ang resulta sa di mga kason ang ginalindan sa di bagod sang tropical storm nga si Krising. Nagahulag sa nakatundan, aminhan nakatundan sa Davao Oriental, Surigao del Sur area. May mga lugar man nga ara sa signal number 1. Pero initanan ng naka-aksyon, posible pa nga magligwat ng mga signal nga ni. Kaya ang tiyempo, subang doon, hindi mamensindihan. Alerto lang kita kag mag-alagmataran. Una sa balita, una sa aksyon. Sinong mahilig sa utan? Hands up. Dutay lang ba? Istoryahan tang ginatuwag nga okra. Ang okra sa English, ladies finger. Hindi ladies and gentlemen. Ladies finger ang okra. Isa sa pinakamasustansya nga utan. Manami ilakot sa laswa. Nagadalhay lang kon kaunon. Damo sang masakit kag balatian nga mabulong. Marimis kon adobuhon. Diri sa Pilipinas, hindi man hamak kadamo sa nagaprodukto sa ding okra nga ni. Ang balita ango sa okra, ang Pilipinas mga kaaksyon mag-umpisa na sang pag-export. Export. Sang okra sa iban nga pungsod. Bot silingon, ma-supply ta sang okra sa iban nga lugar, sa iban nga nasyon. Ang pila ka mga pungsod nga supplyan among South Korea. Ang siling Department of Agriculture sa nga DA maka-aksyon, ini kasunod sa pagbalik sang okra exports sa Japan. Nagliga nga tuig. Basta daw nagka-export na kita sang okra sa pungsod Japan yan, nagligad nga tuig. Ti subong South Korea naman. Ti ambal sang DA, liwat nga magabukas sang merkado ang Pilipinas. Market access.
para sa okra nga produkto sa Pilipinas. Sini nga tion siling ni Agriculture Secretary William Dar. Amo naman ang Yudes Korean Food Market. Sa nga tuwig 2014 pa lamang galiyang gobyerno sa Pilipinas nga binary sang market access sang okra sa South Korea. Ti subong ining handom natuman na gidman. Sa inyo na nga mga mahilig magpananom sang utanon, hindi gid magkalipat sa pagtanom sang okra. Mas maayo kung damo bangod base sa ulihi, pwede ina makadugang sa supply sang okra nga iga-export hindi lamang sa Japan kag South Korea, kundi sa iban pa nga mga pungsod sa kalibutan. Ang okra, baw! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:12, Aksyon Radio Philippines Standard Time. I-check naman yung mga ka-aksyon, may bypass operation naman. Sige. Non-stop ang bypass operation diri sa Bacolod, no? Damo gyapon illegal nga droga. Sa oras nga alas 5:11, ibano nato na nanong sitwasyon. Anong sitwasyon sa sunod sa Bacolod subong? Sa observation report sa ato sa nga patrol, labi na gid ang sitwasyon sa trapiko. Kay kagabi sa action night patrol na muno naton nga mayara sa nagaplastar na mga tulutapangko dira sa may area sang kilid sang Dalan Rizal ho atubang sa Bacolod Cathedral bla. May nagaplastar na man og baligya, nagkalain-lain nga baligya, ti subong siguro nagaplastar na gisla. Kamusta ang trapiko na kay unloading area na sang mga POJs nga may ruta Southern Bacolod. Sige, arin na patrol with action John Diaz sa observation report from John. Mayong hapon, please kabin. Ato gid, nag-shoot gid sa Action Mar, no? Nag-shoot sa ginaobra nga dalan ang isa ka guma sang isa ka salakyan. Ari kami din sa area sang bisa kinodrive naglabay sining hapon, dribla lapit sa may Ramos Lacson na tubang sang Riverside Medical Center, bala? Di ba lagi na kayo na ding isa ka dalan Action Mar ongoing pa daring ilang nga pagbungkal. May mga porsyon na ginanakwaan na gid semento, duta na ginanabilin. Galing kayo ang isa ka private kasalakyan nga nagaduag sang puti na nangalang guro sa pagliko. Di gumayaw bulasok dari sa mga ginakayo nga dalanon Action Mar. Ilabi na nga wala nga daan di sa early warning device, sagod wala bigid sa baral ba nga hindi ka tigto magbulasok. Pero kung kaisa bisan pa may baral pa sa lang-alang imo nga paglikod disgrasya gid. Diya mo rin tabo si Lidring Hapon, ang isa niya kaguma, aras dalom. Ang lawas siya, aras sa babaw. Kaya problema ni kung paano ni makakwat karon o kung may mga pamagi ni sila para makasaka, no? Isa ka parapasang salakyan sa bababaw aksyon na Marlon, no? Ang diri sa area mismo sa bisa kinodrive, diri kita nagalain sa rigida mga hapon mga ka-aksyon. Anyways, antes sa manatanan, perting singkal sa kayo niton. Sining hapon, summer na gid, ang ibang kiturulong balaso, perting panguyab sang kalabanan. Pero mga ka-aksyon diri sa Lacson nga area, bisa na kainit sang panahon, basta panagtagana, gani, kag mga community pantry, agagwantang iba nato nga mga ka-aksyon, sining hapon diri mismo sa area, malapit sa 18 Lacson Street, kalabas ang pila, wala kami malo kung nagasugod na panagtaganay sinidri o kung basi nagkapro pila-pila ladri iban, anyway may mga kapulisan man nga nakabantay mga ka-aksyon kung trapiko ang aton pagkabalan sa palibutan sunod sa Bacolod sining hapon mga ka-aksyon ang kabig lamang diri ka mga diretso heavy ang sitwasyon sa trapiko mga ka-aksyon na lindri sa Mama Lacson pabalik diri sa may area mismo sa provincial capital Laguna except na gidama mga ka-aksyon kay kung pagabot mo diri sa may North Capitol Drive dalan Lacson medyo nag-build up ang traffic. Nagasinumbali mga ka-aksyon ng mga salakyan. Nagakross ito nga sang dala. Nilabi na mga salakyan gikan diri sa may south. Kag ma-left turn sila. Pabalik diri North Capitol Drive. Ila direksyon baka Togoro likod sang o kung sa may Ayala, Dampi, dila. Pabalik sa Bigatos lang nga area. O kaniban siguro mga ka-aksyon ito na shortcut pa Ginaldo para dire-diretso ang ilang biyahe. Pagkado diri sa area sa Barangay 4, Barangay 3, Barangay 2. So kung napakado diri sa may Barangay Banago mga ka-aksyon. Pero hindi wala problema. Kahit wala pa nagkapunso ka mga salakyan, tayo yun man niya ang biyahe sa mga motorista mga ka-aksyon. Siniman nga hapon. Ganun ang problema. Kung traffic ang ito magkamalan, sining hapon mga ka-aksyon. Sa piyak na bahin, ang patrol din kami sa may area sa Burgos,
Circumferential Road. Dako na gid man ang epekto sa ginimplementar rin nila nga one-way scheme sa aton nga mga salakyan. No left turn scheme lakip man dira kay kami halin kami sa bangga na Kore bala. From Baga Kore, straight kami na pakato diri sa may intersection sa Las Palmas mga kaagson. Grand pundo kagid kiti ang traffic lights sa kapangson medyo dugay-dugay pag daan ang pagpapak ko pag-iisip abi mga kaakson sa mga segundos no so mapundo kagid gamay pero pasado man na makalokar man sa mga traffic enforcer may nagaharaman tagman mando nga may iba nag-beating the red lights up bawal ay dapat gaan kid no sundod kita na ng mga traffic laws kung diretso ka na mga kaakson at ubang sang Bacolod City Government Center hindi tanto matabalubugat ang trapiko wala masyado nagalabang pila sa mga salakyan. Dili lang nag-build up paglapit ko na sa may Lopez East sa tabok ng Save More. Lapit na gid lang mismo sa may Burgos Circumferential Road. Doang area medyo nag-build up na makakso ng trapiko pero namin lang sila diri kay wala ka makita may nakapasaway sado. Kay wala sa may nag-left turn pabalik sa may mall. Wala man may nag-U-turn mga kaakson. Bagod nga sa tunga sandalan, may gibutang sila ng traffic barricade. Damo ginomay namin ani na kasi tayo, yun lang biyahe. The same attraction traling ka sa may north, madurong south, da ka man Japon kilabay. So, yung Burgos Circumferential Road. Kay bawal man ang U-turn, but silingon, kung naling ka sa south, hindi ka to ka left turn, no? Palusot ka, di ba? So, yung Philippine Statistical Authority, bawal na. Straight ka na lang, dire-diretso ka, pakado dito sa may area, sa home site mga kaakson. Paglabot sa traffic lights, pwede ka na dra, kami, ada signage, pwede ka left turn. The same man mga kaakson, kinaligri sa may Burgos Public Market, pakado ka Granada nga direksyon. Bawal ka man ka left turn dra o kung nabip kaliko ka pakadto sa mga fast food chain kay may araman traffic barricade sa tunga. Dili na lang do wala pa so far ang alin nga mga salakyan from east going to west direction. Do wala pa kita do nga traffic barricade pero kung nagtanaw tundra sa lugar wala masyado may naga left turn. Wala ba masyado may naga U-turn mga kaakson. Kaya do wala problema dran trapiko. Pero kung halos sa nang intersection point sa palibot ng syudad sa Bacolod ng mga butangan mismo sa traffic barricade kaya dumilian abi ang U-turn nga ginatawag natin ini siguro mas mangin manami pagid ang sitwasyon sa trapiko mga kaakson sa palibot sa syudad no. Pero naman na sa may mga obserbasyon naton sa Burgos Circumferential Road nakalabay makita diri Burgos Public Market diri ganing sa area balas ng Burgos Lopezay na tension sa mga traffic enforcer diri naga-standby ha hindi na pagtulog ko na nagabiting the red light kay na digto ara gisabangan nato may mga tricycle gintulok lang na ilay nga gipabayan mga kaakson pero kita na gid nga dugay na naglusot na gid pasaway lang gid saya ang tricycle mga kaakson pero ti way guro na may mo kay kadasig pagpadaragan hindi malaga silikit ko na mo sina masaming matabo basib lang may iba ng mga kaakson nga pinagusto man kaya nga mo magsunod sina dira no dala sitwasyon kay na sa Burgos Conference sa mga pasalapit alas 4 takna sining hapon mga kaakson diri sa palibot sa Liberty Public Market nagranda di man kita sining hapon mga kaakson di tanto mo sinakabugat ang trapiko bangod sa gihapon gina-implementar ang experimental rerouting nga ginhimo sa Bacolod Traffic Authority Office nga mo ni mga salakyan gikarasidlangan diri sila malusot palapit sa may Lopez High na mga kaakson bawal sila makadiretso makadto dira sa may Lizaris Extension bangod nga medyo gabuild up kinwa na traffic basta kadamo-damo sa mga pasahing nga salakyan mga pribado nga salakyan niluyag maglusot along Libertad Public Market mga kaakson. So far, amo na ang pinakaling nga sitwasyon kung traffic out of kabalan sa palibot sa syudad sa Bacolod mga kaakson sige lamang nga hapon sa tutanang mga kaakson basta mo sining panyempo na migid manhigop sa mainit nga kape pero kung kape ang aton pagkamalan isa na nga aton gina-endorso sa inyo mag-inom sang Dr. sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Nagapangita balaga mo sa antioxidant nga vitamin para sa mata arin ang may TC alkaline nga vitamin C na pamatud-an sa mga siyentipiko nga manami magbulong sa mga balatian sa mata, may TC makabulig sa mga nagakurap-kurap nga mata katada kag glaucoma. Basta gani may TC may Paris inasa. Anong Paris siya? Santon Plus Herbal Capsule. Puno sa anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties. Nagapakupos sa mga nagahubag nga parte sa kato sa ringalawa Santon Plus Herbal Capsule. Napamatud-an sa mga siyentipiko nga makabulig pakupos sa mga nagahubag nga arthritis,
prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver, kamadamo pa. Santon Plus Herbal Capsule, nakatapna sa madamo nga balatian, garantisado kami alibyo, mabakal sa tanan nga mga butika. Mga bro, kanami ang feelings kagka-relaxing gid. Ang isa katasa sang kape, kung naga-istorya kasi mo sa nga barkada, mas naganami pagid. Ang inyo sa nga banding moment sa kadahigop sang mainit ka kape, samtang naga-istorya how much more kung ang kape nga inyo gininom healthy, papareho sa Santon Plus Cafe Mix, nga himo sa Santos, soya kag balunggay. May kabi ka na, healthy ka pa. Una sa balita, una sa aksyon. Sa ato sa nga pagkapanong balik, standby, dugang nga balita. Pagkatapos kid lamang sari. Santon Plus Gold. At alis na ya, ang ato sa nga mga nag-monitor sa live stream. Alex sa Armonteza, thank you. Si Noe Erwin Gonzalez, good afternoon. Monitor lang ko. Ana Sinoro, good afternoon. Okay. Thea Kim E. Riban. Okay. Condolence ko ng habal ni Alexa sa pamilya Madrid sang Mabini Coral, Barangay 30 kay Tatay Fred Madrid. Isa sa mga maukod niya tagpalamati sa Aksyon Radyo Bacolod, halin ka agahon, nga nagpahuway na sa pagpanamiyaw halin kay Guillermo Carito Gimo sang Mabini Coral. Suset Alunan, watching from Hong Kong. Okay. Vanessa M. Mayo, Ma'am Sister Kelly Jelly, Ma'am Lily King, Ma'am Lida Zamora, Yamagisi, kag sa katropa EFC. Kudos, ARB, from Alex. Okay. Alex Fuentes, Araman. Si Yagu Wenso, El Son JR Albao, sang Phuket, Thailand, kag sa kay SN2, Jonard Ostonel sang Philippine Coast Guard. Bacolod, happy nuptial ko no, kasal ko ni. Okay. Bea Jonathan, Aksumalang, good PM. Franklin Tilohueyo, good PM. Melvin Peñafiel, araman si Dona Navarte Amacario, good afternoon. Evangeline Gradas Batirna, mayong hapon. Allen Lowe Himutia. Watching live from Linawon, Kawayan. More power sa program, stay safe. Inilia Fernandez, good PM Maxo Radio, taga-Haduban ng Gali. Okay. Ray Baryoga, mayong hapon ng Sumarlon, gabonitor kami always sa Barangay Pandanon, DSB. Jose Mong Caldorilla. Yol Mahal, okay. Shout out lang, family Leonidas, CBC, Pait, Lacaruta City, watching from Lebanon. Yvonne Boyser, good afternoon, Action Marlon, Dan Sharing. Lito Segundes, abaw kahapon pa na, haha. Ginpabayan monitor from, ano siya? From KSA. Yvonne Boyser, 50 star sent. Thank you. Lito Segundes. Sa gamit lata pinta. Ano balya? Bunda Lothel, mayong hapon. Humalumina, good afternoon. Okay. John Vicente, hi sir, good PM. Pakigreetman sa family ko sa Himamaylan City. Barangay Carabalan, family Vicente, from John Vicente o Barangay Hagnaya, Hamidan Capiz, salamat. Alright, thank you. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Tatas kag
ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong yung kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa emerging nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Una sa aksyon! Sa nasaling tara maka-aksyon subong ang pinakamataas nga leader sa Armed Forces of the Philippines, Chief of Staff General si Rilito Subihana, nagkadtugid kay ina sa Kabakungan, barangay Kabakungan sa Banwa Sala Casiliana. Tumatugan gina si Governor Bong Lacson kay man mayara sang ginakabig man maragtason, no, nga aktibidad ining pag apahamtang sang rebolto sang ginakabig Bagadihan, no, Bagadihan nga si First Lieutenant Lolinato Tuong, no, ginhatagan siya sang pinakamataas nga pasidungog sang Philippine Militar or Armed Forces of the Philippines. Kaya man isa man siya sang nagpagig-away batok sa mga MILF sa nagligad nga Abril 30 tuig 2000, no? Galing kabanti way ni sa magaluwas sa isa sa sang nagkalamatay. Tigin pasidunggan sa mga ka-aksyon kagin butangan siya sang rebolto dara sa sulod sang compound, no, sang Kabakungan Elementary School. Kabatit dara man sa una nag-eskwela mo, no, sa Kabakungan Elementary School. Ti ina pagbutang dara sang rebolto niya siyempre naka sulat, nakapagkit maka-aksyon ko na nung history kung ano ang inagihan niya kag kung paano siya napatay. Di mga estudyante gina pa sa masimi ang makabasa da galing kabanti subong way pa klase mo. Way pa sang klase. Ara gina ang revolton niya maka-aksyon makitanda sa Kabakungan Elementary School. Ibalaon tama ka-aksyon kung bala may yara sang iban mag-isa nga mga bagay naging nahambalan ng pila ng mga opisyal nato sa gobyerno with AFP Chief of Staff General si Rilito Subihana. Ato mantugin ang presensya ni PRO6 ang hepebla sang PNP Western Visayas na si Brigadier General Rolando Miranda. Sige, basi medyo sako-sako gawa si Mayor Axel Oliver, okay na lang. Okay, basi mayara sa sang ganang tabungan man nga importante. Basta kaya na nag-acknowledge siya, kag-monitor man siya, no, sa ato sa ring palatuntunan. Yari na pinakabag o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule Cleansing. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan. City Hall Report. Sa ilawantang balita, halin sa Bacolod City Hall, all set ng preparasyon para sa pagbalik sang vaccination program sa syudad sang Bacolod. Detalye sang balita sa report ni Action Art. Ay hapon Action Art. Ngayong hapon, please kabin. May nga po Action Marlon, kumpiyansa subong si Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Glis Gonzales na all set na ang preparasyon sa mga barangay nga ma-involve sa natalana na pag-resume. Kag pagpatigayon sa mass vaccination umpisa ini po sa kadlaw Mayo 14, tugtog 21. Sa diin ang target sa Action Marlon amo ni siya ang pag-inoculate o pag-administer sa COVID-19 vaccine nga namlaglang padala diri sa Bacolod as part of the allocation halin sa national
Now, sunod diri kay Liga ng mga Barangay President Councilor Gonzales. Sila nga, in a way, doon ay naging mansang problema kay ang system Malakson Marlon na practice na Manila during the simulation exercise. Luwas ang mga ginbago, subong ati ang barangay ang ginhatagan sa obligasyon, responsibilidad sa pagpaimalo sa mga pumuluyo nila, especially ang mga beneficiaryo sa vaccination program. So, in the case of Barangay Takuling, di na sugdanon nila ay kay ang name sa ara sa ila ginpabalo na nila. Kaya ang Guasin Action Marlon ang advance o kung mga register na nga nauna, amo ni sila mo ang magka-benepisyo, especially kung na-include ka sa listahan no sa mga priorities o na priority list. Hindi sila niya okay naman why na problema. Ang importante lang, of course, ang kooperasyon sa public para maging smooth ang patigayunon ng vaccination program sa city. Yari si Councilor Lady Gis Gonzales. Nag-IMAX naman kita, no? Nag-simulation exercise na kita prior months pa. Pinabalanda na ang flow. Ang new lang is that ang list from the EOC, barangay makontak sa nga to na beneficiaries, no? So, ako na nga to na those ipa-vaccine. So, amo na lang siya, amo na i-work until the weekend, those na on Monday. So, yes, Action Art, we are ready, no? Kaya na, in place naman ang tanan. Hindi man siya huge number, 100 per day man lang. I-inform sila naman sa weekend, Action Art, kaya gina-consolidate ko pa ang list. So, inform siya on weekend, and then scheduled anyway on Monday pa man ang schedule. Action, Marlon, kay Iason Takuling, pali next week, kaya mo na daw may time sila until weekend, kapag patigayon sa ngila sini pag-inform sa mga yara sa listahan. Action Art, may nagapabangkot yes. Why gapon gabaton walk-in? Hindi pwede, Action Marlon ang walk-in. Okay. Kay may mga listahan, gani ang iyong singgin pagwa nga mo na ang mga na-qualify, kag advance ka nagka-register, nga barangay ang mo makontak sa ila, aside sa ginapadala nga text, kag information sang EOC sa mga individual. May harang inyong barangay nga representative na mo na mag-inform sa inyo da. Okay. Now, parte sa education information education campaign, tigalaom si Gonzales sa niya kabay pa nga mag-resume kay subong damo ko noon na mga individual sa kada barangay ang daw nagatag sa nako-interest sa pagpapakuna right after nga mismo mga opisyalis naton nakita nila nga tinaway man sang side effect sa sininggin bakuna karon nga COVID-19 vaccine do damo nang nagka-change kinahanglan gid ang pagpabakuna. Ang ka-aksyon nyo, Action Art tayo puno na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Alas 5:39 Action Radio Philippine Standard Time. Sana nga pamangkot bala angot sa dugang nga detalye sa kamatayon ni Ruben Ecleo Jr. Anay kongresista man siya nga napamatud-an nga guilty sa kaso nga pagpatay sa isa ni kagulingon nga asawa. Ang Bureau of Correction pagi sa spokesperson nga si Gabriel Chaklag. Si Cleo na priso sa New Bilibid Prison. Ginbawian sang kabuhi bangod sa cardiopulmonary arrest. Alas 12:20 kainala sang udto. Naka-recover ni si Cleo sa COVID-19. Nagligad lang semana. Amo ni mabulubudlay kung may edad-edad ka nakiguon ka sang COVID-19 bla. Kung mag-ayaw ka, why kahulugan mga ka-aksyon nga ayaw ka na gina. Ako ang posibilidad nga maglain naman liwat matsyag mo. Kaya damo na sa mga naigo sa mga kaangay sini nga sitwasyon. Maiban man nga medical conditions mga ka-aksyon. Pareho sang chronic kidney disease. Kaya ginabatsyag ining si Ecleo. Tidak mo nagbinsang ginabatsyag kabalatian. Ang mag-crowd nga ka-aksyon si Cleo kinadistar ni Pampanga, Hulyo, tuig 2020. Nagligad lang ni sa tuig. No, gin arestar mga ka-aksyon.
8 ka tuig matapos siya ang nasentensyahan nga mapriso tagod man sang pagpatay sa istri kagulingon nga asawa. Man yawan man ni pangita mga otoridad siya mo. Kaya nagligad na nga tuig siya nadakpan makaksyon. Ang isa ng asawa tinakitaan nga nagakaagnas ng lawas. Sa siot-siot nga area sa nagligad nga Enero tuig 2002 mga kaaksyon. Ano bala di nagsikat ang ngalan ni Cleo How? Ginakabi ginisa nga leader sang Philippine Benevolent Missionaries Association. Isa ka dinagat-based kulto bla? Daraan nakilala si Cleo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Naka-recover siya sa COVID-19 pero why sa maka-recover sa balatian niya nga gina-suprer niya. Alas 5:42 na Aksyon Radio Philippine Standard Time iningabahin dala sa aton sa kaluwan sang D3 Mayo. Ang pinagabag-o garantisado kag Aksyon! ang balita sa patrol aton balikan pagkatapos gilamang siri. Okay, dari kita sa mga nagpadala dugang sa ilang siri nga mensahe. Series Chavuso, mayang hapon ng sa radio. John Vicente, hi sir, good PM, pakirit man, greet ko man nga family Himamaylan City. Barangay Carabalan in Family Vicente. From John Vicente of Barangay Hagnaya, Hamidan Capiz, salamat. Janice Sarcipuedes, mga hapon watching sa Victoria City. Greet lang ko kay Carmela kag Martin sa Alhis, Bacolod City. Kag JV sa Villa Victorias Housing, thanks God bless. Ambal ni Alex, mahayong hapon pamilya Pasyulan sang kalong-kalong sikang airport, badabogid nga salamat sa pag-upon sa tanan-tanan nga programa. Si Andrew Juanitis, good afternoon. Leo Tanaban, Sir Marlon, gapamatik kami sa barangay Manghanoy, La Castellana. Joval Trinidad, gapamati man watching sa Kabangkalan City almost every day. Okay, salamat Joval. Mox Espanyola, mayong hapon ang Sir Marlon, live dari sa Banwasang Isabela. Evelyn Pomoseno, mayong hapon, stay safe, watching from Lower Bikutan, Taguig City. Elizabeth Malakagamala, good afternoon, keep safe always, thank you. Si Edo Tensid, Xumarlon, mayong hapon, watching here sa province of Antique. Sa mga taga-probinsya kang Antique. Thank you. Antonio Cervantes, watching live sa Aruba, Norwegian Joy. Action Radio Bacolod number 1, originally from Barangay Sumbag. Okay. Jocelyn Libonis Poho, good afternoon, Xumarlon. Okay. Ana Mandri Sogbro. Okay. Nagpadala siya sa 50 stars 14 weeks. Alright, thank you. Si Amor Malayang, mayong hapon Aksyon Radio, monitor lang sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Salamat, Amor Malayang. Thank you. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasaysayan.
kapisanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA din pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Stay healthy, live better pagi sa life extension of vitamin D3 nakahibalo. Yari nang balik ka report sa patrol, detalye sa nga balita ng Action John Diaz, may panibag-order naman nga by bus operation. O hibalon ta detalye sa Action John sa patrol, please come in. Action Marna, may ginman kong tanik kung kaisa magpangayaw, kamong galing kung pagpangayaw mo, baligya, illegal nga pagkabutang, kay madakpan ka sa mga otoridad, o boss, hindi mo nga buenas. Amo na tabo Action Mar sa isa kabakalod nun, nga nagpangayaw, baligya, illegal nga droga, sa syudad sang Iloilo. Ginbiyahe at Action Mar, pagi sa roll-on-roll of vessels sa Conroro, paglabot na dito sa Ililos, terminal, palang Pantalan, palang ginbaybas na siya, at arestado, gitsaway na sa kalabot sa iyang padulungan, Action Mar. Ang natabo sinidiri, isa diri kabakulod nun, ang nadakpan sa Philippine Drug Enforcement Agency Iloilo, kaya ang ilang Intel and Investigation Section sang PDEA Action Mar, series ang Tagbak Terminal, Haro, Syudad sang Iloilo. Ang nadakpan ang ginkilala kay Ramil Delgado, ligalang edad, inisa based information na ginpadala sa PDEA Iloilo sa tunang interview, Taga-Salita Village sa Coro Barangay Alihis, Syudad sang Bacolod. Na-recover diri sa paginakop kag posisyon ni Delgado ang 400,000. Actually, ang standard value sining illegal nga droga nga na-recover sa posisyon kay control. Based sa record sang PDEA Iloilo, yara sa 60 grams of suspected shabu kag may standard drug price nga 408,000 pesos. 408,000 pesos Action Mar. So diri sa itong interview kay PDEA agent team leader Jeanette Reyes, alin ni siya sa may Bacolod, nagbiyahe siya sa sakyan pandagat pakadto sa Iloilo kay madulong sa illegal nga droga. Nakabaton sang report ng aton nga mga otoridad nga pertik medyo dako-dako ang iya nga supply nga bitbit kag dito dulong sa Iloilo, rason kung agintinguan nila nga ma-monitor gilayon ang ginakamtangan sining persona tob-tob na lebaluan nila nga inigaling bago lang nakabot sa Iloilo dira kag giniila gintas by Action Mar na baklan nila sang illegal nga droga na dakpan gid ining si Delgado Action Marlon. Sa impormasyon diri ni Reyes, wala na sa nila na monitor gid. But sa wala under surveillance, wala under monitoring. Kaya ang gubra ni Reyes, pambakulod, mapailuilo lang na siya ka magdulong na illegal nga droga, balik naman di sa Bacolod. Kami order naman kuno, di makadto sa may Iloilo Action Mar. Mo na yung pagpayag ni PDEA agent Reyes, ang team leader sang PDEA Iloilo. Yari siya sa aton mismo nga interview adri sa may Action Radyo Bacolod, Action Marlon. Kahapon, nabali siya sir, nakatransfer po natin tapos case of transaction dito sa Iloilo sir, yan niya sa Tagbak sir. Pero kayo po yung nagmo-monitor sa kanya sa dyan sa Iloilo po? Yes sir, meron po naka-transfer sir. Actually, yun lang yung sir, madahiyan lang yun na report. So nag-action na kami doon sa report na receive namin. Yun natin na kami ng may bus operations. Basta sabihin po ma'am na noted na po siya, notorious na po siya dyan sa Iloilo o may monitoring na po sa kanya? Wala sir, wala kang previous monitoring. Sabi ko nga, bago lang yun na-receive namin yung information. Kasi wala yung information ng drugs na i-distribute niya. So, nag-action ka agad kami sir doon sa report na receive namin. Pero po, meron po pang coordination po na
sabi mo makulod na monitoring na kapunta po sa naglilo. Dito po yung nangyari. Okay. Action mga ba't yan? Si Intelligent Agent, o Intel Agent ng PIDEA, Reyes ang team leader dito mismo sa PIDEA Iloilo in Intel Investigation Section sa ito mismo nga interview. So sa karon gina-check pa yun nila diri sa part naman sa Bacolod kung ano ang category, ano diri ang background sining ni Delgado. Kaya gin-check na ito bago ginamang si PIDEA set o Special Enforcement Team Leader Agent Mambo. According sa iya, wala pa sila monitoring, wala pa sila nakibalo sa background din mismo ni Delgado in terms ng ilabing pagbaligya sa illegal nga droga diri mismo sa area sa Bacolod o kung bagala alagin man siya sa monitoring action mar o nara sa list sabi no sa ginabantayan sa aton nga mga otoridad. Ang mga kapulisan gina-check pa man naton kung bala tiningalan ginanini siya kung kuninali bala korektado sa iban nga mga grupo action mar. Sa karon ini siyang preso dira sa custodial facility sang PIDEA Iloilo kag gini siya natanan napasakan siyang kaso nga paglapas sa lahi nga nagadomini sa pagbaligya kapag-upos ng illegal nga droga sa idalom sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ko Republic Act 9165. Sa tutaran yung mga kaakson sa mga panahon ng COVID-19, balatian na aton sa gapon ginakabalakan, pabakuna ng resistensya, sa tanman mga kaakson, rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ay iban nga balita way tama labutan tutok sa aksyon firing line alas 7 tubto alas 9 upod kay aksyon Brian Morden. Magasunod na aksyon na balita evening edition with Action Dale Salazar. Action Reports Afternoon Edition magabalik boss. Ako naman Action na Marlon Heroboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo